Sa akon? 10 days, Loki. 10 days? Sige, 10 days. Pero mo, hindi na ako magtugay pa. Sige, Loki. Sigurin na yung ginapahimo ko sa ibo. Off day si Loki sa paggawa niya. Hindi po ka. Sigurin na yung ginapahimo ko sa ibo. Ginapahimo. Off day si Loki paggawa niya. Unang bala magdulong siya. Magupunta sa konsar. Balay ka. 10 days ang ginhatag mo nga plaso sa iya. Mahimo ya bala ina, Noah? Iyan na problema, Ida Arabel. Ano ko lang sa iya posisyon kung hindi niya pagamito ng iya poder kag connections. Masarakan niya ang 10 days kaagod, ipatigayunon. Tigayunon. Ano? Iya posisyon kung hindi niya pagamito ng iya poder kag connections. Masarakan niya ang 10 days agod, patigayunon ang pagkidnap kay Natalia. Agod bilang paon para makanegosyar kay Elric. Kay balik ang imo mapa. Well, husto ka, Noah. Ano matuod ang pulos ang iya poder kag connections? Dalipay gid ako sa pagbulig mo sa akon. Kulang pa ina siya baga na bulig ni Vicente sa akon. Nagabawi lang ako sa imo, Annabel. Kag ano naman ang nadula. Ay, sorry. Sakay sino? Hindi po ka. Nagabawi lang ako sa imo, Annabel. Kag ano naman ang mga nadula sa imo. Himuon kong tanan nga mabalik ina. Mahulat lang kita sang resulta sa ginhatag ko nga misyon kay Loki. Well, hindi naman ako magpadugay pa, Annabel. Sige, Noah. Kag madamo gid nga salamat sa bulig mo. Wala siya ganuman. Men, dali ka mo. Sure. Yes, boss! Yes, boss. Ang nainig panugod